Abyan may nga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ining aton nga programa ginapatuloy naton ini sa mga Ilonggo speaking listeners and viewers dira sa Negros Occidental kag sa bisan diin nga lugar sa bugos nga kalibutan. Wala na akong masulat ang title sa atong mensahe karon tungod sa tapiki sa panahon. Pero nagatudlo ini sa aton that exalting the Lord is a must. Ang pagdayaw sa Dios kinahanglanon. Isa ini ka obligasyon. Kay ini ginsugo sa Ginoo. Ining Psalm 146 towards Psalm 150, kung inyo na kita, nagasugod ini nga mga salmo sa dayawan ninyo ang Ginoo. Kag nagatapos ang kada kapitulo sa sining mga pululungon, dayawan ninyo ang Ginoo. Diri sa ginsulat sang manugsalmo sa Psalm 149, ang mataas sa verse 6, ang mataas nga mga pagdayaw sa Dios mangin sa ila mga baba. Excuse me. Kag ang duwa sing sulab nga espada sa ila mga kamot. Sa paghikot sing pagtimalos sa mga pungsod, kag mga silot sa mga katawhan. Sa paggapos sang ila mga hari, sing mga talikala, kag sang ila mga dungganon, sing mga grilyos na salsalon. Sa paghikot sa ila sa buhat sang sinulat nga paghukom, ini nga kadungdanan iya sang tanan niyang balaan, dayawa ninyo ang Ginoo. Ining pagdayaw sa Ginoo, amo ini ang pagkilala sa mga ginbuhat sang Dios. Una sa mga kabuhi sa mga katawan sang Israel, kag sa kabuhi sang mga katawhan sang Dios karon. Nga ginatawag naton mga tumuluo, mga Kristohanon, mga gintutunan sang atong Ginoo. Isa ini ka kalipay sang Dios nga makita niya ang iya mga katawhan nga naga-exalt, nagadayaw sa iya, naga-praise sa iya. Ano ang kabangdanan nga ang mag-praise ang tao sa Dios? Kung ang tao naga-praise o kung nagadayaw sa Ginoo, iya ginakilala ang mga ginbuhat sang Dios. Una, ang ginbuhat sang Dios dira sa iya palibot, sa creation. Ang mga langit, kag duta, mga kapatagan, kag kabukiran. Mga kadutaan, kag mga kadagatan. Ang mga sapat, mga nagakamang nga mga sapat, kag ang mga nagalupad, mga kapispisan. So when somebody praises the Lord, he recognizes the works of God in creation. Ikaduha, he also recognizes the works of God in salvation, in redemption. Iya ginpadala ang iya bugtong anak, nagbuali, nagtudlo, kag sa ulihi, nagpakamatay para sa sala sa mga katawhan sa kalibutan. Gidlubong, kag nabanhaw, nagbalik dito sa himaya, nagpadala sang balaan nga Espiritu. Ang balaan ng Espiritu maga-convict sa kalibutan, sa sala, sa righteousness, kag sa paghukom. Kung sisaw naton ang balaan ng Espiritu, ginagamit sang Trinity, so to speak, no? Sa paghatag sang kapawa kag paghangop o kung ihibalo sa mga katawhan, sa nagapamati sila sang pagwali sang maayong balita. Sa panahon nga ang isa ka tawo maghangop kag magsalig o magtuo kay Kristo Jesus, nabato niya ang balaan nga Espiritu.
Kagining balaan nga espiritu nagadala sang kabuhi nga wala sang katapusan. Nagapasiguro sang kaluwasan dira kay Kristo Jesus. Nagapanghikot siya nga ang isa ka tawo nga nagapaubos kag nagasunod sa Ginoo, magalakat siya sa matarong nga dalan. Sa dalan nga kahamuot ang Diyos. Nagakalipay ang Diyos. So, when somebody pleases the Lord in his walk, God is exalted. Ang Diyos ginahimayaw. Hindi pala nagsiling si Ginoong Hesus, "Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven." So, praising the Lord is an obligation. Praising the Lord is an opportunity. So, ang praise abyan, gina-recognize nimo ang works of God in creation, and you recognize the works of Jesus Christ in redemption. Ano naman iyang ginatuwag nga glorify God? Kung imo o si sound abyan ang glorifying God, ginapahayag nimo pinaagi sa imo nga kabuhi ang mga attributes of God. Ginatawag nga mga absolute attributes: omniscience, omnipotence, omnipresence, immutability. Amo ini ang ehemplo sang mga kinaiya sang Dios nga hindi niya pag-i-share sa aton kay maproblemahan kita. Kung kay balo kita sang tanan, pero hindi man kita omnipotent, hindi man kita omnipresent, omniscient lang ta, magproblema kita nga nagapanag-iya sina. So, may mga attributes ng Ginoo nga hindi niya pag-i-share. Ikadua, may relative attributes kag iya ini nga gina-share sa aton, such as life, righteousness, holiness, grace, mercy, love, mga moral attributes ni Ginoong Hesus nga gina-share niya sa aton. Now, amoy ni, once ikaw mag-glorify sa Ginoo, pinaagi sa imo testimony, sa imo nga pagkabuhi, makita sa mga tao nga ang omniscience ng Diyos, omnipresence ng Diyos, or omnipotence ng Diyos, napahayag dira sa imo nga testimony. Or, ang moral attributes ng Ginoo, imo nga ginpahayag, pinaagi sa imo nga testimony, sa imo paggawi, sa imo nga pagkabuhi. So, glorification of God is the act of believers of the Lord Jesus Christ, whereby the believers demonstrate the attributes of God through their lives. Say for example, sa paghatag sa testimony, nagapasalamat ako sa Ginoo tungod kay siya na kay balos ang tanan. Kay sang pagsakay na kon sa bus, ang Ginoo nagpadala sang isa ka tao sa akong kilala. Kag nag-istoryanay kami. So nanaog ko anay. Kay may istorya din kami. Wala na lang kung magdayon. Nami sa ngamon istorya, kag nag-share kami sa isa kag isa sa ngamon mga testimonies. Igo na ibaluan ko ang bus na disgrasya dito sa amon nga banwa. Nga ang nag-amuna tungod kay kabalo ang Dios sa matabo. So akon ginfeel nga kinanglan ko manaog kay may istorya ko sa sining akon abyan. So sino ang imo ginadayaw? Ang Diyos nga omniscient. So that's one way of glorifying God. Nagmasakit ako kag wala sang bulong, wala sang doktor o nurse, isahanon ako dito sa bukid.
maluya ako, nagpangamuyo ako sa Ginoo, kag ginayo niya ako. Ano ina? Dira gid pahayag nimo ang omnipotence ang Dios. On the other hand, sa relative attribute, ang grasya o kung ang bugay sang Dios, ang iya kaluoy. So wala ikaw gindayaw, kundi ang Dios ang gidayaw. That's glorifying God. Number 3, so praising God, glorifying God, ang worshiping God. When you worship God, ang imo nga ginahimo abyan, amo nga ginasimba nimo siya tungod sang iya katakos, kag sang iya kabilidhon, sang iya preciousness sa imo nga kabuhi. Kaya amo ina ang worship. Worship. Meaning, worthy ang Dios nga imo pagasimbahon. Takos siya nga pagaunahon. Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Takos siya nga pagaunahon. That means, hindi ka magpanglaba sa adlaw nga Domingo, kay gusto ikaw nga hindi malate sa worship service bisan pa sa Sunday School. Takos siya nga pagaunahon, biyaan nimo imo negosyo, imo mga transaksyon, imo mga trabaho, kay worth, takos ang Dios nga pagaunahon sa imo nga kabuhi. Kung ikaw naga-praise, kung ikaw naga-glorify sa Dios, kung ikaw nagasimba sa Dios, God is pleased. Now, siling dire sa versikulo 9, sa paghikot sa ila sa buhat sang sinulat nga paghukom, ini nga kadungganan iya sang tanan niyang balaan. So ari dire ang commendation o ang prize, ang padya sang paghimaya sa Dios, sa pagdayaw sa Dios, kag sa pagsimba sa Dios. There is a prize. May padya, may reward. May igabalos ang Dios sa aton sa nagahimo kita sini. So exalting God is a must. But once you do it regularly, praising God or exalting God is a delight. Kalipay na nimo ang paghimaya, ang pagdayaw, kag ang pagsimba sa Dios. Sa sunod nga mga inadlaw, maabot ang Domingo. Kabay pakuntani nga ini nga minsay nakahatag sa imo sang pagpanghangkat nga mag-una sa Ginoo sa imo nga kabuhi by exalting Him, praising Him, glorifying Him, worshiping Him. God is pleased. When we do it, it becomes not a duty, but as a delight. Diyos nga balaan, salamat nga ang pagsimba isa ka obligasyon. Pero sa nagapadayon kami sa paghimo sini regularly, nahimo ini nga opportunity kag kalipay namon. Kabay nga ini nga attitude kag balatyagon magapabilin sa amon nga mga kabuhi, kag maga-transfer, magalaton sa iban man nga mga Kristohanon na sila magmasinimbahon, magdayaw sa imo, magimaya sa imo sa ila nga mga kabuhi. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, Amen. Nairel, salamat sa imo nga pag-replay, mag-record di anay sa atong mga abyan. Sister Nwami Diploma, Sister Lorna Gabinira, Marie Grace, Ma'am Hanitz Villarubia, Pastor Junifer Arnibal, Riniel Bibila Valdez, Pastor Arnel Medes, Pastor Valdez Mano, and then Russell B. Villarta, Rosemary Kadilig, Elsie Bakang, Sister Nilinchong Son, Pastor Jerry Ulan-Ulan, Brother Norman Samiliano. Salamat sa inyong pagtanaw kag pagpamati sining aton segment karon. Halin diri sa Bahi City Fellowship Baptist Church,
Ako si Pastor Ipaprasakar, nagasiling nga ang Dios naguna sa aton nga mga dalanon. Siya upod sa imo karon, kag siya magasunod sa imo mga kinahanglanon sa sining nga adlaw sa imo nga pagpangabuhi sa sining nga kalibutan. Madamo gid nga salamat.